Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado, Pitsa 21 na bulan sang Agosto, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon karon nga aga. Makahalawat-hawat na. Kampo ni Ugas nagapati. Uy, wala na kuno sang knockout power si Manny Pacquiao. Mandato sang kuwa naintindihan kuno ni Presidente Rodrigo Duterte kung pamatian naton kahapon si Justice Secretary Bernardo Guevara. 45.85 bilyones nga transaksyon sang Department of Health wala sang suportado nga dokumento. Ining pila ka mga isyu kag balita idulong sa aton sang D3 Bayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35 na. Ang tanan-tanan nagahulat na makahalawat-hawat nga engkwentro ni Senador Manny Pacquiao. Pero nagligad nga adlaw siling sang kampo ni Ugas, siling niya si Manny Pacquiao wala na na puwersa, wala na na sang knockout power. Suno sa kampo ni Ugas, niya may record kami, nagapamatuod siya ni. Suno kay Ismael Salas, ang amo ni trainor ni Ugas, niya naglipas na to ang panahon sining mga pagpang-knockout ni Pacquiao sa iya kasumpong sa ibabaw sang ring. Nagapati si Salas nga wala na sang tuman nga kusog si Pacquiao ang silingon daw may edad na ikumparar sa nagliligan niya nga record nga pwede tumbahon ay kasumpong apang hindi na knockout konsubong ang paghahambalan. Si Lucas Minise sang Argentina, siling niyang katapusan nga gintumba ni Pacquiao sa ikapitong round sa ila enkwentro dito sa Kuala Lumpur. Sang Hulyo, tuig 2019, natumba matuod ni Pacquiao si Keith Thurman sa 1-2 combination sa opening round. Apang nangin split decision ang away. Siling niya wala na, naglipas atong panahon niya. Ya okay lang, kung maayo nga boksidor, maayo nga boksidor si Manny Pacquiao. Pero kung knockout ang paghambalan, niya daw imposible na ina. Nya gintun-an namon mo
ang mga hampang niya sa nagligad, ang buot silingon sang kampo ni Ugas niya wala na. Wala na pursa, malam na. Kung si Ugas ang paghambalo niya, 100%, din man niya man, nga manak-out ako ni Manny Pacquiao. Amo ni, ang kampo sang kasumpong ni Manny Pacquiao. Sa bahin naman niya ni Senador Manny Pacquiao, siling niya, okay lang, nakuha yung paha nga wala yung pangabudlayan, bawion ko na ya. Anong buot silingon ni Manny Pacquiao? Nga bawion ang buot silingon, enkwentro matutod, bawion niya, himuon niya tanan niya mahimo para malutos aya kasumpong. So bantayan ang makahalawat-tawat na enkwentro. Kung gusto niyo mamati, Action Radio, makover kita. Blow by blow, boss, sa away ni Manny Pacquiao. So monitor ka mo para mabalaan ta, kag of course, mabuli kita pangamuyo sa kadalagan ni Pacquiao. Misino kasumpong sa bilog nga kalibutan kumo Pinoy, dire kita ya suporta kay Manny Pacquiao. Action Radio Philippine Standard Time, 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga basi para traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo. Kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done.
Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island. And it's Philippine Standard Time, lasais 42, masunod nga isyo idulong sa aton sang Philippine Standard Time, lasais 43. Hindi man pagtantanan sang kuwa ang departamento sang ikaayong lawas. 45.85 bilyones nga transaksyon sang Department of Health na kita ginabusi sang kuwa wala suporta nga kumplito nga dokumento kag napaslawan nga magasto ang 59.12 bilyones sa 2020 nga budget. Pagkadako ba? Amo na ning pagkinahanglan sa tao, kadako-dako bilyon, wala magasto, di nagkadto. Suno sa kuwa, ang kakulang sang dokumento, isa kapaglapas sa layi. Kung sa lokal gani, madisgrasya ka, kung daw medyo nagasto ka, nga daw wala dokumento, disgrasya kagid. Halin sa una, amo niya ang patakaran sa gobyerno. Kagkabalo kita nga ang aton sini Department of Health, kabalo na sduke, kay makadugay, 18 anyos siya nga serbisyo sa gobyerno, imposible nga wala siya kay balo sa mga pagsulundan. Nga ang kulang nga dokumento, magalapas sa layi kag regulasyon. Bangod, maghatag ini duda mong husto bala ang report, nagasto bala husto, nagkadto bala sa hustong kalantuan sang kwarta, husto balang transaksyon. Dugang pa, may nakita ang Commission on Audit nga disbursement vouchers kag iban pa nga dokumento nga wala mabutangan stampa. Abot silingon kung wala stampa, aning stampa nga pakilala nga paid na siya, pagkatapos magbayad, mahimo nga magresulta ini sang makaduwa nga bisis nga pagbayad. Disgrasya. Kung magbayad, stampahan mo, patimaan nagbayad na. So kung wala stampa, nakabayad, wala ukon, sukton yung liwat. Amo malang ni ang palayag sa kuwa. Wala man niya magsiling ang kuwa nga kinuot yung kaban. Nagsiling siya, kulang ka mo sa dokumento. Nagsiling siya nga ang gin-release nga kwarta o kung nagginbayad nga kwarta, wala stampa. Ang buot silingon, kung wala stampa, wala pambabayran. Ti ang problema da, nabaton ng kwarta, wala mas tampahan. Ang buot silingon, diin makadto ang kwarta. Ang buot silingon, pwede sukton liwat. Amo malang na ang pamangkot sang kuwa. Ti da madisgrasya gini, gadalom ang isyo. Bisan pa nga daw medyo si Duque medyo relax siya kuno abi medyo galingin ulo ya daw ni sa katulog bangod sa isyo. Ti katulog ka man mayo. Presidente nga dipinsa sa imo, hindi ka katulog. Ang problema lang sabto ninyo ining mga ginapangabay sang kuwa sabton kung nga kulang mga dokumento kung nga amo ini nagkakatabo sa budget kag ginpasa sa inyo. Pamangkot man lang na people's money ni mong hindi ni inyo. Wala ka mo sang kwarta di, yasang tao ni.
Di pagkatapos, medyo usisaon ta, busisiun ta, gustong pagasto kung hindi. Kung hindi gustong pagasto, di nagadto. Amo mala na pamangkot, sabton lang. Issue ini sa people's money nga dapat sabton. Hindi ni dapat may isug-isugan. Hindi ni dapat papudir-pudiran. Kay pamangkot ini, ang kwarta sang tao, sabton news to. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves... 21. Gwa Dipinsa, si Justice Secretary Minardo Guevara, kahapon, siling niya, si Presidente Rodrigo Duterte kabalo ina sang kung ano ang Commission on Audit kag ang ka-independence ni nga siya sang gobyerno. Siling sang Justice Secretary, siling yaman si Presidente Rodrigo Duterte, abogado ini. Kabalo na siya sa mandato sang COA, Constitutional
body. Ang yaman lang sang presidente, siling niya, kinahanglan kon magpagwa gid man sang pila ka mga ginatawag resulta sa pagpatigayon sang COA, dapat hindi preliminary report. Kaya ti kung wala pa gani matapos ang isa ka proyekto, wala pa mabalaan kung saan matapos, ma-report ka na, ang buwas na daw may korupsyon sa among ahensya. Ang question ko dire kasimple gid lang, gusto man. Kabalo kita nga abogado, piskal gani, ang presidente, kaintindi siya, nga independent body, lain iniya, separado ini sa pursay kagawom sang presidente ang COA. Alin sa una mo siya gabantaya, sang manggad sang pungsod kung gilagastos to o kung wala. Di magsiling sila nga hindi mag-release ang preliminary report. Ang gin-release ang COA 2020 pa. Ang bot silingon, ini nga findings 2020 pa. 2021 na subong. Preliminary pa na. Malapit na 8 ka bulan. Ginapangayo gani Duque, 2 ka bulan, 60 dias lang ariya o. 2020 nga report, paano mo ni dipinsahan? Wala na ni dipinsa, ang sabat dire, patag. Pamangkuton nyo, ang Department of Health. Di naggadto ang kwarta. Wala man tagasiling nga, hoy, nga ang naging toklo nyo kwarta, no. Wala yasang amon nga suwilanon. Wala kita nagsiling nga ginkuot yung kaban sa gobyerno. Kundi, ang report sang COA, among gamiton nyo, pamaguton nyo, ang Department of Health kung sino mga opisyal da, o areho, siling sang COA, wala nyo ni gingasto ho, nga kinanglanon sa tao ni, bilyon ni inatang nga budget sa inyo. Abi, explicar nyo, di ini nagkanto. Explicar nyo, may maging bakal ka mo overprice, o kung ano nga plastada, amo na ya. Ti kung dipinsahan mo gulpi da yan, ang guwas na. Ginawa sang COA nga report, nga pabalon ng tao, nga may diferensya, ang budget, wala magtupa sa husto, wala magasiling agin kuot, kundi pamangkuton lang, kung nga wala ini sa dokumento. Ginbayran na kamo, wala stampa. Amo na nga mga pamangkot. Ti kung proteksyonal mo ya, kay abyan mo, kay kalyado mo, ang nagkakapot sa isa ka-ahensya, daw hindi amo. Mag-amo ni nga plastada, ti kung malapit ka gleya sa luwag, kung malapit ka sa administrasyon, ala, balbal ka lang gasto da, balbal ka lang da kung anong himuon mo sa budget, total, dipinsahan ka man gyapon sang presidente. Ti para sa ako niya, opinion ko personal, hindi ini maayo. Kung anong findings sang COA, pamangkuta lang nga natungdan, aring findings sila abi i-explicar sa tao, kaya hindi ninyo kwarta, iyas ang tao kwarta na, i-explicar nyo kung matuod ini ang findings sang COA. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Tao kita sang engkwentro ni Manny Pacquiao. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upo kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edwin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,